Mga kautoran, mayugid nga adlaw sa inyong tanan. Siningation, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo kay amo ini ang kabubuton sang Dios para sa aton nga mga Kristiyanon, agod nga magbakod ang aton nga espirituhanon nga pagkabuhi kag pag-alaga dira sa Ginoo. Siningation, magapamalandong kita sang pulong sa Dios kag ini makita sa Mateo kapitulo 12 alin sa 46 pagkadto sa 50 kag akon pagabasahon diri sa iligaynon nga Bible nga nagasiling nagahambal pa si Jesus sa mga tao sang mag-abot ang iya iloy kag mga utod nga lalaki. Naghulat sila sa guwa kag nagpangabay nga makapakighambal sa iya. Gani ang isa sa mga tao dito nagsiling kay Jesus, yara sa guwa, naghulat ang imo iloy kag imo mga utod nga lalaki. Luyag sila nga magpakighambal sa imo. Pero si Jesus nagsabat, sino bala ang akon iloy? Sino bala ang akon mga utod? Dayon gintudlo niya ang iyang mga gintuton-an kag nagsiling, tanawa ninyo, yari ang akon iloy kag mga utod, kay ang bisan sino nga nagatuman sang kabubuton sang akon amay sa langit, amo ang akon utod nga lalaki kag utod nga babay kag akon iloy. Ini amo ang pulong sa Dios kag aton ini pagapamalandungan agod nga makakuha kita sang espirituhanon nga leksyon nga ma-apply man naton sa aton mga kabuhi sa sini nga tion. Aton nga tan-awon nga si Jesus Christ, mayara siya nga duwa ka klase sang panimalay. Ang una nga panimalay amo ang ginasiling naton nga tawhanon nga panimalay, membro siya sa isa ka tawhanon nga panimalay o kon natural family, human or natural family. So si Jesus Christ, membro sang tawhanon nga pamilya, kag sa amuman nga bagay, membro man siya sa ginatawag nga espirituhanon nga pamilya. So si Kristo mayara nga duwa ka panimalay kagamoy na ang aton tanawon subong. Ang una nga tan-aw naton amo ang iya nga tawhanon nga family, pamilya, o kon masiling naton nga human family ni Jesus Christ. Sa Mateo kapitulo 13 makita naton dira nga si Jesus Christ, kumplito man siya, mayara siyang iloy, kag mayara siyang mga utod nga babae, kag mga lalaki. Amo ina ang iyang human family, tawhanon nga pamilya. Mayara siya nga amay, nga tao, nga amo si Joseph, iloy nga tao, nga amo si Mary, kag may mga utod siya. Pero siguro aton gid pagabasahon, agud nga aton mabatyagan ang ginatudlo sang Bible nga si Jesus Christ may mga utod, makabig naton nga half brothers kag sisters ni Jesus Christ. So tanaw naton ang Mateo kapitulo 13, kag aton lang basahon ang duha ka verses, ang 55 kag 56 nga nagasiling, hindi bala siya ang anak sang panday? Hindi bala si Mary ang iyang iloy? Kag ang iyang mga utod amo Sanday, Santiago, Jose, Simon, kag Judas? Hindi bala ang iyang mga utod nga babae nagapuyo diri? Diin bala siya nagkuha sini nga kaalam? Gani, hindi sila magpati sa iya. So, na-mentionar dire, si Jesus Christ dito sa sinagog o simbahan,
nagapanudlo siya sa mga tao, kag ang mga tao nagdayaw gid sa iyang abilidad. Sila nga kaalam gid sa iya. Pero natingala sila nga hindi bala ni siya ang anak sang panday, kung sa aton pa si Jose, kay ang trabaho ni Jose pamanday. Nya hindi bala siya anak ni Maria, o ang ngalan sa iyang human mother, amo si Mary, kagin mensyonad di ang apat ka utod ni Jesus Christ. Nga nagasiling, hindi bala ang iyang mga utod, Sanday, Santiago, si Jose, si Simon, kag si Judas, may ara nga apat. Ang silindri nga Judas o kung si Jude sa English, hindi ini si Judas Iscariote nga nagluid kay Kristo. Isa ini siya sa mga utod nga lalaki ni Jesus Christ. Kag nagsiling pa siya dre, hindi bala nga ang iyang utod nga mga babae ari dre sa aton pa sobra isa kay mga plural ang gingamit. Mga utod nga babae kag mga utod nga lalaki. Mga kauturan sa siningat tion at tagon naton ini siyang maayo ang inasili nga tawhanon nga pamilya ni Ginoong Hesus. Nabal-an na naton ang kasaysayan kag kada Disyembre aton ina ginapamalandungan nga si Jesus Christ iya anak sang Dios, kag ang anghel nga si Gabriel nagkadto kay Mary didto sa ilang lugar sa Nazareth, kag ginsangganan si Mary nga ang Dios naghatag sang pabor sa imo, kag dalayawon gid ikaw sa tanan nga mga babae, kay ikaw magabusong kag magabata sang isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon nimo ang iyang ngalan nga Hesus, kag siya mangingabhanan, manluluwas, kag hari, manginhari sa wala sing katapusan. So si Jesus Christ iya ginbusong ni Mary paagi sang gahom sang balaan nga espiritu. So nabal-an na naton ina, hindi na nakon pagpalawigon dira, pero ang kamatuoran nga natudlo sang Bible sa aton, kag siguro wala naton ini matalupang dising maayo, nga sa tapos nga si Jesus Christ na tao didto sa Bethlehem, nagpadayon iya pag-asaway si Mary kag si Joseph, kag nagpamata sila. Kag makabig naton ini nga mga half brothers kag sisters ni Jesus Christ. So ina nga kamatuoran nasulat gid sa Bible. Kadamo sang mga nabatian naton iya nga istorya, halin lang sa mga tao nga si Mary birhin gid iya tubtob nga napatay. Hindi amo ina ideya lang inahalin sa tao. Pero natudlo iya sang Bible sa aton nga si Mary birhin lang tubtob nga na tao si Jesus Christ. Amo ina nga kun magtuon kita nanungod kay Jesus Christ, ginatudlo sa aton ang ginasiling nga virgin birth ni Jesus Christ. Kay man tubtob nga ginbusong siya kag nag-asaway si Mary kag si Joseph, wala gintandog ni Joseph si Mary, tubtob nga na tao si Jesus Christ. So insakto kung magsiling kita nga si Kristo na tao sa isa kabirhen. Pero kung magsiling kita nga si Mary birhin gid iya tubtob nga napatay, hindi na isa insakto kay man si Joseph kag si Mary nagasaway, nagpadayon ang ilang pag-asaway kag nagpamata sila. Amo na di ang mga kabataan nga ginmensyonar, may apat ka lalaki, si James, si Joseph, si Jude kag si Simon. Apat ang mga babae direya, way nabutang ang ngalan, pero sigurado kita 100% nga sobra isa kay gamit dire
mga utod nga mga babae. Sobra isa, plural. Kung pila kabilog nga babae, kag sino ang mga ngalan, wala yan na mabutang sa balaan nga kasulatan. Okay, so aton batunon ang kabaturan sa siningation nga si Jesus Christ may ginatawag nga half brothers kag sisters, mga lalaki nga mga utod kag may mga utod man siya nga mga babae. Pero amo ini idugang naton ang kamaturan diri nga samtang sila nga pamilya, ginatawag naton ini nga tawhanon nga pamilya ni Jesus Christ, kag nagaista sila dito sa Nazareth. Ang ginatudlo sa Bible sa aton amo ini nga si Jesus Christ na tao sa Bethlehem. Pero wala sila nagtinir dito, nagpauli sila dito sa Nazareth, kag dito sila nagaistar ang bilog nga panimalay. Si Jesus Christ, si Joseph kag si Mary, dito sila nagistar sa kabanwa nga ginatawag nga Nazareth. Kag sila nagaopdanay dito sulod sa 30 katuig, purti kalawig. 30 katuig. Pero ang mga utod ni Jesus Christ nga ginatawag naton yang half brothers kag sisters, wala gid makabalo nga si Jesus Christ anak sang Dios. Wala sila idea na hanungod sina. Ang kamatuoran na balaan ni Mary nga anak si sang Dios, kag nabalaan ni Joseph nga anak si sang Dios, si Jesus, pero inang tanan gintipigan lang nila sa ilang mga balatyagon, kag wala sila sang kaisog sa paghambal sa iba nila nga kabataan nga si Jesus Christ iya anak sang Dios. Kay man nabalaan ni Mary kag ni Joseph nga mabudlayan sila sa pag-explain, pag-explikar, kag ang mga utod ni Jesus Christ, tawhanon niya nga utod, mabudlayan man sa pag-intindi kon ihambal ni Mary kag ni Joseph nga si Jesus Christ anak sa Dios, mabudlayan sila sa pag-intindi, kay man opdanay man sila halin sang gagmay pa dito sa ilang balay, ti paano kung singganon nila nga si Jesus Christ ya nagalin sa langit kag anak sa Dios, may kabudlayan ang pag-intindi. Amo nga si Joseph kag si Mary nagtipig lamang sang mga kamatuoran na anood kay Kristo sulod sa ilang balatyagon, kag wala nila ina ginhambal sa ilang iban nga mga kabataan nga mga tawhanon nga mga utod ni Jesus Christ. Pero ako na magagamit lamang sang akon imagination nga si Mary kag si Joseph nagasalig sa Dios nga may tion gid, nagakaigo nga tion nga mabalaan nila nga si Jesus Christ anak sang Dios. Kagamuna ang ginapaabot nila nga tion nga ipahayag sang Dios mismo sa ila nga Jesus Christ anak sang Dios kag manuluwas sang kalibutan. So ang husto nga tion nagabot kay man si Jesus Christ iya ginpadala sa iyang amay diri sa dota paagi kay Virgin Mary, kag ginbunag siya. Pero si Jesus Christ may misyon nga paghimuon diri sa dota. Kag ang iyang misyon amo ang pagpangita kag pagluwas sa mga nadula ukon makasasala nga mga katawhan. Kag nagabot ang tion, ang husto nga tion, nga si Jesus Christ nagpangwali, suno sa misyon nga ginhatag sa iya sa iyang amay sa langit. So nagpanudlo siya sa mga tao, kag sa katapusan nga nabalaan na naton si Kristo ginlansang, ginlubong, kag si katatlo nga adlaw nabanhaw siya.
pagkabanhaw ni Jesus Christ, amo pa makatalupangod ang iyang tawhanon nga mga utod. Nga si Jesus Christ gali, anak iya sang Dios kag manuluwas siya. Sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, natalupanda nila kay ginpahayag ini sang Dios sa ila paagi sa balaan nga espiritu nga si Jesus Christ anak sang Dios, si Jesus Christ manuluwas, si Jesus Christ amo ang Mesiyas nga ginpadala sang Dios nga Amay sa sining kalibutan agod nga kita makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. So nagpati sila, nagtuo sila, nakahibalo sila sa sina nga tion sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, nga si Jesus Christ si anak sang Dios kag Dios siya, kag siya manuluwas. Ina makita nimo sa mga binuhatan kapitulo 1 versikulo 15, versikulo 14. Okay. Sa sina nga tion tapos mabanhaw si Kristo, silang tanan ang mga utod, tawhanon nga utod ni Jesus Christ kag si Mary nagasimba kay Kristo upod sa iyang mga tinun-an dito sa simbahan sa Jerusalem. Kagining mga utod, tawhanon nga mga utod ni Kristo nagasimba naman kay Jesus Christ. Kung sa bagay, si James o kung si Santiago, nahimong isa sa mga leaders dito sa simbahan sa Jerusalem. Kagunimo, hosisaon ang Bible, ang duha ka utod ni Jesus Christ. Kaya siling naton tawhanon niya nga utod. Nakasulat sang Bible ang Santiago na abla, sinulat ina ni James nga utod ni Jesus Christ. Ang libro nga Jude diri sa Bible sa Binisaya Judas, sinulat ina ni Jude nga utod ni Jesus Christ. Amo ina nga nakahimo sila bisan nakasulat sila sa Bible tungod kay konbinsido sila 100% nga si Jesus Christ nga ilang kaupo dito sa Nazareth nga nagapangabuhi, anak sang Dios, manuluwas, Mesiyas nga ginpadala sang Amay halin sa langit agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ina matin-aw na sa ila kag dapat nga matin-aw manina sa aton subong nga si Jesus Christ amugid ang bugto nga manuluwas sa kalibutan. Nagkilala si Mary nga iyang human mother, tawhanon nga Iloy, ginkilala sang iya mga tawhanon nga mga utod nga si Kristo manuluwas kag anak sang Dios nga kay nagsimba sila kay Kristo dito sa Jerusalem tapos nga nabanhaw si Kristo kag ang angay simbahon ang Dios lamang kon ang mga tawhanon nga utod ni Jesus Christ kag si Mary ngayang tawhanon nga Iloy nagakilala nga si Kristo tao lang, wala tani sila nagsimba sa iya kay sila nakahibalo nga ang dapat simbahon Dios lamang kag tungod kay nagakilala sila nga si Kristo Dios kag manluluwas amo ina nga nagsimba sila kay Jesus Christ dito sa ilang simbahan sa Jerusalem. Kagaton tanahon ang dugang pagid nga mga kamatuoran nga may kangtanan sining tanan nanungod sang tawhanon nga pamilya ni Jesus Christ. Aton makita nga ang tawhanon nga pamilya ni Jesus Christ may ara gid nga dako nga kabalaka kay Jesus Christ. Tanaw naton, akon ginmit lang kay na pero sulito na akon nga si Kristo ginpadala sang Amay halin sa langit kay may misyon siya nga pagabuhaton diri sa duta. Ang yang misyon amo ang pagpanudlo
pagluwas sa mga tao gikan sa silot sang ila sang aton mga sala. Kag sang si Kristo nagpanlakata na sa pagpangwali na nungod sang kaluwasan, kag nagawali na nungod sang kamatuoran nga napagkit diri sa balaan nga kasulatan, kag tungod sa kasakuon niya permi na lang siya dito nagakadto sa Capernaum sa Galilea, kag iba nga bahin sang kadutaan nga iya ginakadto kag nagapanudlo sa mga tao. Wala na siya nakapauli sa ilang balay, nabalaka ang iyang iloy. Sa siningation, kinakabig naton nga si Joseph napatay na. Temprano pa siya napatay. So si Mary na lang ang nabilin, kag iyang tunay nga mga kabataan, kag si Kristo malawig na nga tion nga wala na makapauli sa ila, kay nagapangwali, nabalaka sila, may concern sila na nungod kay Kristo kung ano na ang iyang dinangatan. Ilabi na gid kay nakabalo sila kag nakabati sila sa mga hinuring-huring nga si Kristo, may madamo nga mga milagro nga mga nahimo. Kag labot sina, kag dugang sina, may mga tao man iya nga nagakontra kay Kristo, kay wala sila nagapamati kag nagapati sang mga ginatudlo ni Kristo. May masubo pagid nga istorya nga nasulat sa balang kasulatan nga si Kristo ilang ginhambalan nga naglain ang ulo, kay man si Kristo nagsiling nga halin siya sa langit kag hindi sila sina magpati. Kag si Kristo sa nagapang-ayo sa mga nagkalain-lain nga mga balatian, mga bulag, mga mugol, mga piang, ginayo ni Kristo ang siling sa mga tao. Hindi gahong sang Dios ang yara sa iya. Siling sa mga tao nga wala nagapati kay Kristo, siling niya gingamhan ina siya sang ni Satanas kabangdanan nga nakaayo siya sa balatian, kay ang gahom ni Satanas ara sa iya. Kag nabatian ina sang pamilya nga mga sugilanon. Maayo nga sugilanon kay nagapanudlo siya kag nagapang-ayo, pero may sugilanon maya nga hindi maayo, kag may kabalaka si Mary kag ang iyang mga kabataan, tunay niyang kabataan. So ginpangita nila si Kristo. Amo ina ang aton ginbasa sa Mateo 12 halin sa 40 isais pagkadto sa 50. Ginpangita nila si Jesus Christ dito sa Capernaum. Kay nabalaan nila na dito permi si Jesus Christ. Kag pag-abot nila dito, nabalaan nila ang balay diin si Kristo nagpanudlo. So nagkadto siya dito, sila dito sa balay. Diin si Kristo sa sulod sang balay nagapanudlo. Pag-abot nila dito, puwerte kadamo, buta ang balay, nagaalawas hasta na sa gwa sang balay, nagatilindog na mga tao nga nagapamati sang mga ginatudlo ni Jesus Christ sa ila. Pero may isa ka tao dito nga nagsulod kag naghambal kay Jesus Christ. Siling sang tao, ang imo iloy ato sa gwa, kag ang imo mga utod ato nagatindog sa gwa sang balay. Buot sila nga magpakighambal sa imo. So da maayo man ang approach sang amo nga tao, kag nabalaan ina ni Jesus Christ kung sino ang didto sa gwa nga gusto magpakighambal sa iya. Pero ang dako nga makatilingala amo ini, naghambal si Jesus Christ sa sina nga tao. Kag ang siling ni Jesus Christ, sino bala ang akon iloy? Gintudlo niya ang iyang mga gintutunan. Sino bala ang akon mga utod? Gintudlo niya ang iyang mga gintutunan. Siling niya, sila ang akon iloy, kag sila ang akon mga utod, mga
kauturan ang gusto ipaintindi sinin ni Jesus Christ, mayara siya nga espirituhanon nga pamilya, espirituhanon nga iloy, kag espirituhanon nga mga utod. Mayara man siya nga tawhanon nga iloy, may tawhanon man siya nga utod, pero may espirituhanon siya nga pamilya. Sino ini ang iyang gintudlo? Ang iyang mga gintutunan. Inaamo ang iyang espirituhanon nga pamilya. Ini nga mga taong gintutunan ni Kristo, amo ini ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Mga anak sang Dios. So espirituhanon sila nga mga utod ni Kristo kay mga anak sila sang Dios. So aton tan-awon dire ang kamatuoran. Ang espirituhanon iya nga mga utod ni Kristo, amo ina ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. Kag ginhambal ina sa John chapter 1 verse 12 nga nagasiling, sa tanan nga nagatuo kag nagbaton kay Kristo, hatagan sila sang kinamatarong nga mahimong mga anak sang Dios. So ang Dios may bugto nga anak nga amo si Jesus Christ. Pero ang amay sa langit may mga adopted nga mga anak. Sino ina ang iyang mga adoptibo nga mga anak? Ang siling, ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mahimong mga anak kung sa aton pa adopted nga mga anak ni Jesus Christ. Kung aton na dumduman ang aton ginbasa kay na, siguro aton ini nga suliton liwat ang ginhambal sang Bible sa aton sa bersikulo 15 nga nagasiling, kay ang bisan sino nga nagatuman sang kabubuton sang akon amay sa langit, amo ang akon utod nga lalaki, utod nga babae, kag akon iloy. Dumdumon naton ang siling ni Kristo. Nagsiling si Kristo suno sa ginhambal sang Bible nga siling niya, ang nagatuman sang akon kabubuton, sang kabubuton sang amay sa langit. Ginmensionar niya na ang iyang amay sa langit. So nabalaan naton nga ang espirituhanon nga pamilya ni Kristo may amay sa langit. May amay man siya dire nga tawhanon si Joseph, pero may amay siya dito sa langit. Ang iyang espirituhanon nga amay, ang Dios nga amay, kag ang iyang ginisiling ay iyang mga utod, amo ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton sa iya. Nagsiling ang Bible nga ang nagatuman sang ang kabubuton sang akon amay sa langit, sila ang akon mga utod nga babay, mga utod nga lalaki, kag akon iloy, espirituhanon nga panimalay. Tanaw naton bala ang pulo nga kabubuton, ang nagatuman sang kabubuton sang akon amay, sila ang akon espirituhanon nga pamilya, siling ni Kristo. Kung ato naman tanawon ang John chapter 6 verse 14 nagasiling, ang kabubuton sang akon amay. Okay, ara dira kabubutan sa iyang amay. Amo ini nga ang tanan nga nagapilala sa akon, siling ni Kristo, kag nagatuo sa akon, siling ni Kristo, hatagan siya sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag banhaon ko siya sa katapusan nga adlaw.
si Kristo nagapanudlo sina sa iban pagid nga bahin sang balaan nga kasulatan, ilabi na gid sa John chapter 11 verse 25 nga nagasiling sili ni Kristo, ako amo ang kabuhi kag ako amo ang pagkabanhaw. Ang nagatuo sa akon sili ni Kristo, bisan mapatay siya pero magakabuhi siya o kung mabuhi siya liwat. Amo ina ang kamatuoran nga ginatudlo ni Kristo sa tanan niya nga espirituhanon nga mga kautoran, mayara nga kaluwasan kag banhawon siya sila sa katapusan nga adlaw. Pero ang aton dako nga patugsilingan subong, paano kita mahimo nga espirituhanon nga membro sang panimalay sang Dios, agod nga maluwas kita kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Gusto naton nga mangin membro kita sang espirituhanon nga panimalay ni Kristo, agod nga makabig kita nga anak sang Dios didto sa langit. So akon ini nga suliton sing maayo, agod nga aton ini makuha sa aton balatyagon kag sa aton huna-huna, kag makahimo kita sa nagakaigo nga desisyon sa aton kaboy, ang pinakaayo nga desisyon nga aton pagahimoon, agod nga mahimo kitang espirituhanon, makasulod kita sa espirituhanon nga panimalay ni Kristo. Okay, ang siling sa Bible amo ini nga ang tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios, membro na sang espirituhanon nga panimalay sang Dios, kag ang aton amay amo ang Dios nga amay didto sa langit, kag kita iyang mga anak. Kung ginigugma sang amay ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, kita nga iyang adopted nga mga anak, ginahigugma man niya kita. Kag nagasiling ang Bible nga wala sing bisan sino nga sarang makapamulag sa aton halin sa paghigugma sang Dios ang aton amay nga didto sa langit. Wala sing bisan sino nga makasiparar sa aton halin sa paghigugma sang Dios nga amay. Bisan pa ang tinuga sa kawaan, bisan pa ang tinuga diri sa dota, bisan pa ang mga tinuga sa idalom sang dota, wala sing bisan sino nga makasarang sa pagpamulag sa aton gikan sa paghigugma sang amay. Ang amay nagahigugma siyang bugto nga anak, kag siya man nagahigugma sa tanan nga iyang mga adopted nga mga anak. Nahimo kitang mga adoptibo nga mga anak sang Dios tungod kay ginbato naton si Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Mga kautoran, aton ini nga talupandon sing mayo, kay man ginasulit-sulit nakon nga ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sa Dios. Aton amay ang Dios sa langit, kag mga anak naton sila niya kita, kag makabig naton nga si Kristo aton utod, kag manonobli kita upod kay Kristo nga kay man adopted kita nga mga anak sa Dios. Pero aton talupandon kag dapat matinaw ini sa aton huna-huna, ang matutuod kag genuine nga pagtuo dira kay Kristo, agod nga mahimo kita nga mga adopted nga mga anak sa Dios. Amo ini ang genuine nga pagtuo, inupdan sa paghinulsol sang aton sala. Ang paghinulsol among talikod, pagbiya sang aton sala, kag pagdangop tira sa Ginoo. Ang matutuod nga pagtuo, genuine nga pagtuo, inupdan sa paghinulsol, kag inupdan sang pagbaton
naton kay Kristo sulod sa aton kabuhi, kag kung batonon naton siya, siya na ang magapungko sa trono sang aton mga tagipusoon, kag siya amo ang nagahari sa aton kabuhi, kag ginbaton naton siya. Ang genuine nga pagtuo inopdan sa paghinulsol kag pagbaton kay Kristo. Pilia si Kristo subong, bato na siya sulod sa imong kabuhi, kag mahimo ikaw nga membro sang espirituhanon nga panimalay sang Dios. Kag kung membro na ikaw kag ako sang espirituhanon nga panimalay sang Dios, kita masig ka manunugli upod kay Kristo sa sinang langit kag sa tanan nga himaya nga ginaman sang Amay para sa iyang anak kag para man sa aton nga mga adopted nga mga kanakan sa Ginoo. Kabay nga ini nga mga kamaturan, huptan din naton sa aton mga kabuhi. Mananong salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton tanan.